Iloilo City magapabilin sa General Community Quarantine subong nga Disyembre sunod sa City COVID team. Mga barangay sa syudad nga zero case sa COVID-19, makabaton sang cash incentive halin sa Iloilo City Government. Samtang Iloilo City Local Government Unit ginatunan ang pagdugang sa pagsulundan sa holiday season para malikawan ang liwat nga pagsaka sang kaso sa COVID-19. Sa dugang nga detalye, makaupod naton si Zen Kilantang live. Zen? Said Kate Adrian subong adlaw kontani Nobyembre 30 magatakop ang GCQ status sang Iloilo City apang gin-extend ini sang national government tubtob sa bulan sang Disyembre. Base sa pinakauli nga impormasyon nga nakuha sang COVID team sa National Interagency Task Force, magapabilin sa General Community Quarantine ang syudad sang Iloilo sa bulan sang Disyembre. GCQ man ang quarantine status sang syudad sang Nobyembre. Sunod sa COVID team, wala na sang plano ang syudad nga mag-apela sa national government. Bisan ano nga quarantine status, magasunod sa gihapon ang Iloilo City Government. Ginatunan man sang syudad nga magdugang sang pagsulundan subong nga holiday season. Agud malikawan ang ginakabalakan nga liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases sa pagdagsa sa mga tao sa syudad. Agud magpamakasini nga Disyembre. Ang COVID team kag si Mayor Tirasanyas nag-consider man sang mga activities ini nga December, but may mga iban kita nga mga policies ka guidelines possible dugang para sa holiday season para nga hindi kita bala magulpihan no kag base magtaas liwat ang cases sa aton syudad. Samtang naman sang syudad pesos nga cash incentive sa mga barangay nga may zero case subong nga Disyembre. Pinaagi sini, maninghuha ang barangay officials nga pasunyugon pa ang ilagi nahimo nga mga tikang kontra COVID-19. Inspired na sila ako may 50,000 ka. Actually, kita mo ba na sa subong kadamo na isang barangay na wala na, COVID-free na sila. Hindi lang wala pa, kundi na yung kalababo na isang subong. Sa datos nga ginpagwa sang liga ng mga barangay, 24 ka mga barangay sa syudad ang COVID-free. Kahapon naka-record sang 4 na lang kakaso sang COVID-19 ang Iloilo City Health Office. Said, plano man sang liga ng mga barangay nga i-edukar pagid ang mga residente sa pagtatap sang ilang mga kaugalingon agud malikawan ang local transmission. Said, Paano ka ni mag-qualify sa cash incentive nga COVID-free? Ano, may length of time ka nga COVID-free? O kung may period of time ka nga dapat nga madula na o mag-alalayo ng mga nagmasakit sa imo barangay? yes, said, according sa COVID Task Force, kinahanglang gid nga obrahon sa mga barangay nga wala sang may ma-record nga kaso sang COVID-19 for the month of December. Kagklarohon lang naton said 50,000 pesos ang cash incentive nga igahatag sang city government sa tanang mga barangay nga wala sang kaso sang COVID-19. Said. Madamang salamat, Zen Kilantang.